Nagpanugyan ang Department of Health Region 6 nga Gilayon nga magpadulong sa mga health center kag magpakonsulta kung makabtyag sang Syntomas sang Mpox kung Monkeypox. Ini kasunod sang report sang kumpirmado nga kaso sang Mpox sa rehiyon sa isa. Naibaloan nga isa ang kumpirmado nga kaso sa Iloilo City amuman sa probinsya sang Iloilo. Nahibaloan nga ang Mpox ang sakit gikan sa Monkeypox virus kag ang simptomas ni ang kaangay lamang sang smallpox nga nagatuhaw 5-21 kaadlaw. Ang simptomas ang Mpox sa mga sakit sa ulo, hilana, pagplanakit sang kasukasuan, likod, gapalang luya kag nagapalamanog ang tutunlana. Nagapahanumduman ang Department of Health Region 6 nga mangin alerto kag sundon ang health standards agud malikawan nga matapikan sa amo nga balatian. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee